Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, Pitsa 27 na bulan sa Nobyembre tuig 2019. Oy, 28 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwada naman, 35 dias na lang ang nabilin sa tuig 2019. Saylo na kita sa tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sordurti kag Sentral Gabayan, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo, diri lang sa Action Reports First Motion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, ordinansa kag resolusyon batok sa African Swine Fever ginlagdaan na ni Lacson kag Pirer. Sanggunian panglunsod, wala gin pasugtan ang pangabay nga makabaligya ang mga bindor sa Bacolod Public Plaza sa Christmas season tubtob sa Enero masunod nga tuig. Colonel Baleros ginkalipay nga natuman ang handom nga makapatukod sa Adoration Chapel kag Nokpo Daycare Center. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Mismo ang Malacañang nagpakamalaot na sa pagkaon nga ginhatag sang Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee sa mga atleta nga magapasakop sa 30th SEA Games nga ginpatigayon sa pungsod. Puerte, inulan sang panghikay pagpakamalaot ang ginhimo sang pungsod Pilipinas at ublang ginhatag lang nga pamahaw sa mga atleta. Ba, kikiam kuno kag itlog kanon ang ginpreparar. Tikon pamatian ta, ang spokesman sa Malacañang nga si Panilo, nya wala gid sang sustansya nga pagkaon na ginhatag sa mga atleta. Nya ning kikyam nga ni, pagkaon ay abla sa mga tao nga wala sang makaon. Sus, ang Singapore nagreklamo man, wala sang halal pod nga ginanda ang mga organizer. What happened? Anong natabo? Dakong budget, wala gid ginpreparahan ang mga bisita. Mahuyan kita sina. Ang Pilipinas bantog sa bilog nga kalibutan kung hospitality ang paghahambalan. Disgrasya. Umabot ang mga atleta, ang pagkaon kuno. Wala sustansya. Uy, why nga aman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning, anay. Sa mga plantador gamay itdalag ko man, ari ang dugang nga pamaagi sa pagpatin-an ninyo sa inyo pagpatubas sang tubo
Kinanglan magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Ikatatlo, amunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga ay unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta. Ipaluap ninyo sa anong kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sa mataas nga tonelada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado morning. Ari na, nagalagulad ng amon patrol sa pipila ka mga merkado dire sa Bacolod, ang tuyo, tokion ang presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Action Fred, good morning sa atong talaga nga mga tagpalamati. Good morning. Yari na ang mga nagapanguna
una nga presyo sang isda no diri sa Burgos Public Market. Ang supply sang isda medyo iginuan siling biyang damo kagiti banjutay pero daw regular action Fred. Pero ambal sang iban daw kulangon gid ni. Pero ari si Dodong mangkuton tanay ang bangros. Bangros ta dong tagpila. 180 per kilo. Pero gagmay 170 to 160. Amo nang presyo sa Lima duwa na ang gagmay. Ang lagko, 180. Duwa isa, tatlo duwa. Ayos. Thank you si Dodong. Si Bupit, nabi man kay Bupit. Tabas ni, no? Dako ba? Tagpila na siyang tabas mo, Bupit. Tagka 200 ang unod, pero ang ulo ya. 120. 130. Ang kondaliw, bulaw. Tagpilang bulaw mo? 200. Amo ni ang available sa kay Bupit Action of Fred. Pero sa pihak sa pihak naman kay Maymay, ang available kay Maymay ang boneless, no? May boneless ano ni ka boneless siya, May? Ang nipis. Kung lang taon mo daw bulinaw. Tagpila ni siyang boneless mo? 160. 160. Ang pasayan gagmahipon gali. Hipon tagpila. Tag 100. 100 ang hipon. Sa kondisyon mo. So sa siya, no? Ano na siya? Mix ni siya. Tagpila na. Gurayan kag lupoy tagpila. 120. May, thank you again, May. Kanto naman kita sa panalagko. Actually, kayong panalagko, kayong supply subong sa panalagko, halin man sa presidente mismo sa Burgos sa public market, halin man diri sa area sang Hinubaan, naman ang supply sang isda, nagikan man sa area sang Tabaw, Banwasang Valladolid, kag diri sa aton of course, no, sa Sibugao, Panagod. Panalagko kita action right kay nini, ang kwalin subong tuna, tagpilang tuna ta? 350. Ang isa ni medyo puti ang iyang panit. Amo ni ang Blue Marlin pero puti ang panit sini. Tagpila ni siya, pre. 450. Kagina right sa piyak lami sa medyo layo sa aton nagpangita mo kita sa Pasayan. Ang presyo subong sa Pasayan is 260, no? And ang 150 amo ang tilapia, no? Amo ni ang available subong diri sa Burgos Public Market. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Pwede na pagumpra isda sa merkado. Bukas na Merkado Burgos, Merkado Libertad, Central Market, kag pila ka mga pala-pala diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon man sa life extension. Sa hapon, pamasyar ka mo dira, komportable, matinlo ang life extension. Klinik ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang botsingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kag kaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 pwede na mabakal sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos bilog nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Aralang sa G.E. Esteban Building, Lacson, Burgos Street. Kilid na sa opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time.
wala pa mati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahilangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Ordinansa kag resolusyon batok sa African Swine Fever ginlagdaan na ni Lacson kag Ferrer. Balita Kapitolyo. Detalye o Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nangin masadya kahapon sang hapon ang ginpatagayon nga Litson na Bodol fight sang mga opisyal sang Negros Occidental upod ang pila sa ka mga stakeholders may angot sa industriya sang baboy diri sa Negros Occidental sa ginpatagayon nga aktibidad sa Kapitolyo Provincial. Una nga ginapirmahan ng Governor Eugenio Jose Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang ordinansa kag resolusyon nga nagapabakod pa sa kampanya sang probinsya batok sa kinakabalag-an nga African Swine Fever o kon ASF virus. Matapos rin, ginpatagayon ang ginatawag nga Litson Bodol fight agad pamatud-an sa publiko, hindi lamang sa Bacolodon Kadinggrosanon, kundi sa bugos nga nasyon o konpungsod nga wala sa anong mga kaso sang ASF sa Negros Occidental. Nabalawan nga magluwas sa ordinansa kag resolusyon, una na nga nag-isyo sang resolusyon ang Provincial ASF Task Force
sa papangunaman ni Governor Lacson nga naga-imponer sang 90 dias nga ban sa pork kag pork products halin sa Luzon kag halin pa sa iban nga mga lugar nga apektado sang ASF. Ini nga ban ang makatapos sa Disyembre 18 kag plano nga palawigon tubtob nga hindi matapos ining kabalakas ang publiko angot sa ASF virus. Ang kaaksyonyo gikan sa Kapitolyo Action na Marlos Hirubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:06 o nakabakal na kamuhabon 100% natural. Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 35-31. Una nga bula, resulta 35 kag 31. Second draw, ikadua nga bula, 29-3. Ikadua nga bula, resulta 29 kag 3. Third draw, katatlo nga bula, 15-11. Ikatatlo nga bula, resulta 15 kag 11. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Napamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas ka
matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na, ibalik ng report sang aton patrol, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalaga ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Ginabulong karon sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital in si Robert Andan, 37 anyos, nga purok narabaybay barangay 8 diri sa siyudad sa Bacolod. Matapos nga ginbuno mga alas 7 antak na kagabi sa amuan nga lugar. Nawa ini siya ang nakaangkon sang pilas iya sini nga tiyan. Tugas nga pagbuno naw sa Records Regional Hospital. Ining si Andan Action Fred ang ginaligar nga nag-inom upod man ng iya sini nga barkada sang inali na lang nga ginbuno sa nga wala makilala nga persona. Sa banwa sang La Castellana ginbuno man ining si Dante Sabate, 21 anyos, nagatener ini sa barangay Mansalanaw. Badwa sa La Castellana mga alas 11 antak na kagabi sa diin. Ini siya ang nakaangkon sa pilas sa dalom sang iya sininga dughan. Kagasubong man sang tuo, kag kilid nga bahin sang iya sininga lawas. Nausuno diri sa amigo sa nga biktima nga si Benji. Ang natambay ni siya Action Fred o kung nagstambay ni sila abi upod ni siyang biktima nga si Sabate, nagtambay ni sila sa isa kabaligyaan sang tinapay.
ginali na lang ang may naglabay sa ilasin nga tubangan, wala man makilala nga persona nagpalapit kag diri gilayon ining si Dante Sabati ang ginbuno. Amo niya siya na Fred, balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati indigid magalipat nga ang Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Kapi-kapi kamo, Dr. Alfred. Non-addictive nga kape. So, pwede sa katigulangan, pwede sa ginikanan, pwede sa kabataan. Subong na, hindi pwede makapasulab sa inyo sulok-sulok. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal, sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Resulta sang loto pagkatapos ini. Yari ang certified.
ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita ang jackpot 50 bilyones, 50 million, kombinasyon in any order, 58, 46, 45, 52, 25, 54. Resulta sang 658, 58, 46, 45, 52, 25, kag 54. Saylo kita 649, ang jackpot 44 milyones, 44 million. Kombinasyon in any order, 30, 21, 1, 16, 19, 41. Resulta sang 649, 30, 21, 1, 16, 19, kag 41. 642 kita, ang jackpot 57 milyones, 57 million. Kombinasyon in any order, 38, 40, 6, 35, 7, 15. Resulta sang 642, 38, 40, 6, 35, 7, kag 15. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pag
tuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Anton Plus Herbal Capsule, amo inis number 1 nga arthritis kaman, tunawon ina sang Santon Plus Herbal Capsule. So kung may matubo nga bukol sa lawas, hindi pagpadugaya abyan, basi mangin malignan pa ina. Gamit na yon sang Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule ikombinar nyo sa Mighty C. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa inyo mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Diri kita, Balita City Hall.
sanggunian panglunsod wala gid pasugtan ang pangabay nga makabaligya ang mga vendor sa Bacolod Public Plaza sa Christmas season tubtob sa Enero masunod nga tuig. Balita City Hall. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong action Fred, wala gin paboran sang sangunang panglungsod ang liwat nga pangabay ni Bishop Patricio Buzon nga tugutan nga magbaligya ang mga negosyante sa may Dalan Rizal sa Bacolod Public Plaza sa mabot nga Christmas season tubtob Enero tuig 2020. Sa ikatatlo nga action Fred, nagpadala si Buzon sang sulat sa sangguniang panglungsod nga nagapangabay sa konseho nga ikonsiderar ang ilang request. Ang simbahan amo ang naga-claim sang propiedad sa may Bacolod Public Plaza, partikular na sa may Dalan Rizal. Sunod kay Bacolod Vice Mayor LC de Familiaran, nagpasar sang resolusyon ang SP nga gin-author ni Councilor Dindo Ramos ang chair sang Committee on Laws nga nagapangayo sang opinyon ni DILG Secretary Eduardo Anyo hangod sa pangabay sang simbahan. Magluwas ni Action Fred, una na santo nga nangabay ang tatlo ka mga asosasyon sa mga sidewalk vendors nga magbaligya man sa downtown area sa bulan sa Disyembre. Pero para kay Familiaran, nagalaw ni Action Fred nga mangin positibo ang sabat sang DILG sa pangabay sang mga magagmay nga mga negosyante. Tatlo na. 3 times na. 3 times na nga denied ang request. So, silang to. May resolution kami gid-pass, address sa kay Secretary Anyo. Si Mayor Bing nag-query man dito. Ulaton naton, di hoping na may positive results. Christmas season. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor LC de Familiaran. Sa mga mahilig magkape pero conscious sa ila ikaayong lawas, aton gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Tandaan na, Life Extension Coffee Mix, bangod ang ini nga kape, ang maayo sa aton ikaayong lawas. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Rushi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na, may tisi ang alkaline nga gaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang may tisi pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa inyo mga puloy. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
matiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Colonel Baleros ginkalipay nga natuman ang handom nga makapatukod sang Adoration Chapel kag Nokpo Daycare Center. Si Aksyon Edin Aboso may report. Aksyon Edin, please go ahead. May nga action, Fred, ginkalipay ni Police Colonel Romeo Baleros, Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office, nga natuman ang handom nga makapatukod sang Adoration Chapel kag Nokpo Daycare Center. Ginpasalamatan man ni Baleros sa Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Jerry C. nga among nagdonar sa among mga dugang nga pasilidad. Suno kay Baleros ang area sang daycare center ang ginhimo lang sad to dump site apang karon isa na ka eskwelahan kundiin magaumpisa ang pundasyon sang mga kabataan. Suno kay Baleros tuyo man sang sini nga proyekto nga mabuligan ang mga kabataan nga hindi makaeskwela bangod sa kapigaduhon. Parehag ni Baleros bukas ini sa kung sinuman nga luyag magpa-enroll sa ila kabataan sa among nga pasilidad. Sa karon nagapakigangot pa si Baleros sa DepEd angot sa maestra nga pwede magtudlo sa mga kabataan kung formal na magabukas ang among daycare center o kung panugutan nga i-accredit sang among ahensya mga kapulisan nga lisensyado man sa pagtudlo agod mas mahapos para sa ila. Balitalin sa Nokpo ang ka-aksyon niyo. Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Mga blatter entry pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Philippine Standard Time, las 5:55 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Action Brad, arestado ang 50 anyos nga lalaki matapos na aktuhan nga naga-engage sang illegal nga sugal mga alas 10:30 antak na kagabi. Sa Barangay 20, diri sa siyudad sang Bacolod, ang suspect ng kilala kay Rodion Cervales. 50 anyos nagapuyo ni siya sa Galog sa Taya, Barangay 20. Now si Cervales Action Pred ang naaktuhan sa mga kapulisan sa Police Station number 4 nga nagabangka sa sugal ukon na monte. Nakuha siya ang baraha kag ang kwarta 1,700 plus. Siga amoni ang ginapatihan nga bet money samtang sa station number 1. Dismayado man ang isa ka babae matapos nga ginsumbag sang isa ka gwardiya sa area sang Barangay 39. Ang tagreklamo diri kilala kay Rosler Montelebon or Montebon. Rosler Montebon, 38 anyos, nagapuyo ni siya sa Barangay Alihis diri sa siyudad sang Bacolod ang nagpa-record against diri kay Rolando Villaram, security guard sa Planta Hotel. Diin sa aligasyon sang tagreklamo, di siya ang ginbuyayo sang gwardiya kag ginsumbag pa saya sini nga tiyan. Rason nga nagpa-record man nini sa police station number 1. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Grabe yung 2.7 bilyones siya ang na-recover siyabo sa Chinese National. Porting balor, hindi milyon na bilyones. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon